Mayong agat yoy kagtiyay, bali ang istorya naton subong, isa ini kasikat nga palagwaon nga horror sa lugar sang Iloilo. Kag nagsikat ini sa bilog nga Panay, kag dala naman ang Negros Occidental. May nag-request sa amon nga kung pwede na-rate ni siya namon para ma-revive ang istorya sang Yanggaw. Bago namon sugodan ng amuning nga storya, paki-like and subscribe and comment naman sa inyo mga lugar kung taga diin ka mo ang kapamati subong. Ang title sa aton istorya, Yanggaw. Paano kung ang tao nga pinapalangga mo, amo pa mabutang sa imo sa ital-ital, kag amo pa ang patsyon mo sa ulihi. Istorya ini sang isa ka pamilya sa Iloilo, sa diin naguba kag ang isa ka sekreto nga mas labi pa sa kamatayon. Si Amor, nag-uobra ini siya sa Manila antes nagpauli ini sa baryo nila sa Iloilo. Nagkasakit sang wala na balan si Amor rason sa iya nga pagpuli. Nagtesting ini pabulong sa Manila pero ang sabat lang sa iya, kinanglan niya ipahuway ang iya nga lawas kag magpauli ini sa lugar nila. Wala gin sang insakto nga sabat kung ano man ang ginabatsyag ni Amor sa iya nga lawas. Anon to din mga kahoy, tay? Ato ni gamiton para magluto, tato. Kag hindi mo ginipagilapta ng binangon ko Si mapilas ka ng tawablaw. Talom-talom, tay ba? Kaunta, nyor, kaunta. Sige, kaunta. To, sulod ta danay, makaunta. Dala di nga ako nga po si Leon. Kay makauna ta. Kamot gid sa nga po ko ba? Mamot-amot Leon ba? Day, ulo lang kay isda ako na. Oo, nyor, para ginman ni sa imo. Berto, karon lang na, kaunta danay. Abner to, hinahina lang sa kaon. Bay day gapatambok na. Mayo na magskwila siya, dako kag kusog. Danay lang, do kabasto sa ato na ho. Berto, pagsuksok na to bayo danay. Sa wala gali kabalo, sa ngakon nga pamilya, si Berto, utod di siya ni Amor. Kag si Monet naman ang iya nga asawa, si Abner ang panganay nila nga bata, kag si Toto ang manghod, Toto Leon. Si nanay naman nila, kag tawagon nga Inday, kag ang tatay nila nga senior. Kag simple lang ginang ilang nga pangabuhi sang una sa bukid kag pertigid ka tawhay. Nyor, ara na senyor. Te nyor, sugod na para matapos ta way padulo mo Ti, anong pusta? Dua lang ka long neck, ayos na. Gusto mo tatlo pa? Ba, ti sige Ti, sige na, plaster na, mampang ta. Ang kalingawan di gali namon sa amon nga lugar kada hapon gahampang kami di volleyball. Sadya ang hampang nila, una daog sila ninyor, kag second game daog naman ang iya kumpare nga si Dolpo. Kag sa third game daog mangyapon ang kumpare niya. Daog na kami, te. Isa pa? Isa pa, temprano pa niya. Isa pa. Anong isa pa? Nantawablan niyo ro kay gabi na. Batio ng mga sirom-sirom. Isa pa, kaya pa na. Hindi na niyo ra. Ano na madala tadi kingke para magampang? Hindi na. Kita ay na natato sa tiyangge kay kita man nagyapon mainom siyang ginpostata. Tama na niya kay gabi na. Kag pagkagabi, may ginlaot sila Nior kag ang bata iya nga si Berto sang isa ka lalaki nga ginahambalan nila nga kawatan. Sang natumba ang lalaki kay nakasandad sa sanga ka puno, ging kastigo nila ini kag nalipungan.
Pagkaaga naman, aga pa nagkatong iya kumpare nga si Dulpo sa balay nila kay kagawad ini sa ilang nga lugar. Nyar! Nyar! Oy, pre, biyong aga, ano nga ton? Mayang agal da. Mamangkot ng utani. Biyong aga man, sulod ka mo di danay. Ano to pamangkot mo? Sulod ka mo di ka dirita mastorya sa sulod. Kape dabi danay kay maninoy mo to. Timplay sila danay kape. Hindi na. Mamangkot lang man kami tani kung may nakastiguan di kagabi Kagabi eh? Oo, dari lapit sinyo. Way kami nabalaan. Daw, why man ko may nabatian, pre? Grabe itong tao. Wasak-wasak ng ulo ya. Daw mabula gani ito eh. Ang problema lang bla, pa si magbalos ang pamilyaw. Basi may sala man tong tao, mo to nga ginkastigo sa. Maski na. Tanigin bahala na lang na siya mo niya eh. Hindi man sa tanan nga oras, ari ka mo di. Ang mga pulis gani daw, hindi mo di kasakaw. Jutay lang tani nga salig siya mo na Di, way ka mo kabalo de o idea kung sino. Kung may mabatian ko na nga mga surya-surya, pabalon ta ka na yun Di sige pre Damandam lang Basibla magbalo sao. Di sige muna kami Sige pre, halong mo da. Halong mo da, salamat kita. Sige pre, salamat kid. Kalakat kami ay may sikason pamito sa barangay so ni danay namon Sang naglakat ng kumpare ninyo nga si Dolpo, nagistoryanay naman sila sang iya nga bata nga si Berto. Naghambal si Berto nga galibog ko ng ulo niya kay basi tuod nga mabalos ang pamilya sang ila gin kastigo. Ginhambalan naman siya ni Nyor nga tatay niya nga hindi na lang sagi ini paminsar para hindi na magdako pa ang problema. Kaganti sila magsulod, nakita nila si Amor sa sagwa sang ilang nga kudal. Hindi na magpaminsarabla. Kung paminsaron mo na, badako pag giniyangga mo. Tay, si Amoro? Mor, wala ka mang kapabalo nga mapuli ka. Naging sugat ka pa namon dito sa bangga. Tay. Amor! Amor, Inday! Si Amoro! Dali Abi, ako na lang makuha na siya. Buksin niyo tong berdahan. Kagtawagan sila, dali Sang nakita ni Nyor kag ni Berto si Amor sa sagwa sang ila balay, matapos ini nila katuan, gulpi lang ini natumba. Agad-agad maninila ginhakwat kag ginsulod sa ila nga balay. Nagpatawag sang manugbulong ang ila nga amay kag ginpakadto ini sa ila nga balay. Pagkatapos usisaon sang manugbulong si Amor, nagambal ini nga pasmo lang kuno ang ginabatsyag sang babayi. Kag kinanglan banyusan sang dahon nga kasla perme. Naghambal pa ini nga subong kuno nga oras sang mga malain ginhawa kay manugtubo na ang bunga katambo. Matapos na ang tanan, ginbayaran na nilang manugbulong kag naglakat na ini. Hindi ka danay sigigwa kung gabi mo ha? Hindi ka danay sige gwa mo ra kay kadelikado gid ang mga malayo nga espiritu. Wala ta kabalo, wara lang na da sa gwa. Mas mayo nga mahalong gid ta. Nay, basiga busong na si Amor Blau. Ba mo Ara ka naman. Ano paminsar mo sa uton mo Wala tay nga gulpi nagpamanila si Lito Hambal ya nabato na sa pabrika.
Ting gulpian ay siya naglakat haw. Naglakat nagali si Lito. Wala gid siya yung pabalo ba? Nay, tay, waay kuya nga busong ah. Bay ilang da more kung palangga ka ni Lito, mabalik lang na siya sa imo. Sige na. Papawayon na si Amor kay gabi na. Matulog na ta. To, siradin ang pertahan. Kang baba mo siradaan mo man na. Sa naghimos ng tanan kay matulog na, senyor nagkadto na sa ilang hiligdaan para magpahuway. Kang iya naman nga nanay nagpabilinda na sa iya nga tupad ni Amor. Gusto niya mag-istorya kag mabalaan kung ano gid ang natabo sang iya nga bata ginusisa iya gid ini. More, ano gid ba lang natabo si mo didto? Wala nay ah. Wala lang ko siguro kasarang sang obra didto. May ginasekreto ka sa amon more? Hindi ko gani kenchindi sang ginabatsyag ko. Kabaskog man sakon. Kaluyaman. Wala may natabo sa akon nay ah. Kung mayara man, ikaw ang una makabalo. Pagkaaga, may duwa ka tao nga nagkadto sa balay nila ninyor kag ang ilang pangalan si Roy kag Bong. May nagsugid kuno sa ila nga dito dampi sa lugar nakastiguan ng ila nga utod. Nagsabat man ang magtatay nga wala sila kuno kabalo sang amo to nga nahitabo. Kag medyo naalarma sila sang nakabalo sila nga ang duwa to kalalaki militar. Ma, Kasabad si Moto Mor, mustang pamatyag mo? Daw mayo man to. Sige Hinay-hinay lang da sa paglaba ha. Pero kung makita ko to nobyo mo, kastigong ko to. More, basi ko ang ko ni Tita Dasun Bulan. Kinalan ko no timbang sila balay. Ti, mayo man kong madayon man na Mayo man kong mahalin ka dire. Amo man na ang gusto ko sa una, pero subong lang tawa bala. Balik man ko di Japon, pero kung madayon ka man gid, mayuha lang da Sige lang padalaan ta lang ka sulat kag song hits. Galing kay wala pa kabalo si manong mo sang plano ko. Basi hindi ako bala pagpasugtat. Di bali pasugtan man na sa. Pagkatapos ang amo to nga istoryahan ay, samtang ang nanay ni Amor ara sa syudad para maninda, nakakita ini isa ka babayi nga nagapanghatag sang papel. Bunga sang kuryosidad, nagkuha siya papel kagidlantaw ini. May nakasulat dito nga libre nga bulong kay Lazarus. Matapos sa to, ang tatay naman ni Amor nag-recruit kay Amor pakadto Manila para hambalan sang natabo sa iya nga bata. Recruiter lang ko yan, Nyor. Kung ano niya matabo dito sa ila, hindi ko na niya mabantayan, permi. Bisan pa. Magkainano, responsibilidad mo bata ko. Ganit, Nyor. Di kung gusto mo, kung may timpo ko, katwa ko to sa patrya. Di puga. Daw ginaipit mo ko subungaw. Hindi man, Nyor, Kung gusto mo, kung may oras ko, makadto ko dito. Mamangkot ko to kung anong natabo sa bata mo. Aba, mayo Arenyor, Arenyor, basi palang makabulig ni Simo. Ha? Sige na, Nyor, Okay na, Akat na. Gintagaan na lang sang kwarta sang recruiter senior kag nagpauli na ini sa ilang balay. Sa iya nga pagpuli, nagbakal siya sa mga kinanglan nila sa ilang balay, tinapay, sudan kag iban pa. Agad-agad niya man ginpatawag ang iya nga pamilya para dungan sila kaon kag makaistoryahanay. To, day, dali ka mo di danay. Oh, ano na tay?
Si Toto Leon dalayo di sakon. Kag kamo, dali kamo di. Kadto kamo di danay sakon. Ano ni sa tay? Karon lang bala, karon lang, relax mura. Nagdaog ko. 3 size 9, 700. Baw, hipos-hipos ka lang ha. Dugay ko na napakta ng numero, tay. Tay, chinilas lang akon pwede. Chinilas? Kabalo ko ang chinilas mo, pwede pa na. Step in ang baklong ko mo para magamit mo na sobra. Aba, mayo si Amor ba, Stepin? Ako tay, maulam ko 200 ha. 200? Wala problema. Ikaw yaday, ano yung gusto mo? Balay, Sa pagkahambal sang nanay nilang balay, nagsikadlaw ang tanan. Masadya kag matawhay lang gid ang ilang nga pamilya. Pagkagabi, nagstoryanay si Inday kag Senyor party election. Ginhimo tanan na sang una, perdi lang tato. amo na gani, tilawan taliwat. Ay, gastos lang na. Mayo lang gito sang una, galing sang nag-eleksyon. Ara na naman. Nahambalan ta nagid ka nga hindi ta napagbalik-balik sa istorya kay kabalo kagid nga gindaya ko nila. Hindi na magstorya sa mga eleksyon ngayon na. Nay, tay, daw may nabatian ko nga lain gagaw sa kwarto ko haw. Ha? Abi, ilang taon ko to. Nano na tsura mo? Nga galay naman pabatsyag mo? Wala, tay ah. To wala man more. Wala man kung may nabatian diri. Sanging kadtuan ninyor ang kwarto ni Amor palalantawon kag usisaon kung ano ang gagahod. Wala man ini sang may nabatian o may nakita. Matapos nila liwat patulugon si Amor, nagistoryahan na liwat ini sa sagwa sang kwarto. Nagambal senyor nga dal-o na lang si Amor sa ospital kay kalain na gid kuno sang iya nga sitwasyon kag itsura. Kag pagkaaga, aga pa senyor nagkato sa kumpare niya nga si Dolpo kag nakita ya ini nga ara sa iya sakahan nga may ginaobra. Pre, may yung aga. Pisan ba? Kay nito gobra ka da. May naga pre. Oo, kanginap ako di. Grabe, lamon gani oh. Damo bla sapat-sapat aw. Te, ano aron pre? Kay maulam ko tadi si mo kwarta pre. Kung mayara ka tani, kinanglan ko gid. Ngaw. Ang hiyada mo nga si Amor Blau, ambot, ano to sakit niya kay basta. Kinanglan ko gid tani kwarta para mapalantaw siya sa doktor kag makita kung ano gid ang problema. Ano natabo sa ihada ko? Hindi ko man gani mahambal kung ano. Pero kinanglan ko gid kwarta para madala siya sa ospital. Hey, kaluoy man sa ihada ko. Pero nyor, lang-alang pa ko subong. Ilan tawablaw? Daw wala pa niyo. Kasi nasunbulan pa ninyor. Sige pre ah. Wala gid problema. Sige ah. Nyor, kung gusto mo, patigayon ta ka kay Kap eh. Tanod ka blaliwat. Tapos na ko na siniya. Hindi na ko na magbalik pa pre. Pre, kalimti na nablang inaway niyo na silmo. Pre, pangkaon ta ka. Ang away niyan silmo ya, hindi na naya magkayo pa. Hindi na naya. Ang ako niya, nyor, kung gusto ko lang, matapos ang inaway niyo. Kung wala tani siya nagdaya sa akon, ti wala ta problema mong. Nyor, ang tao ya, himuon niya giniyam tanan makuha lang ang ambisyon niya. Maski makapatay pa da siya. Sa amo na iya, lay nanay tadaya. Lay lanay tadaya duwa nga paghangop. At hindi na napag-istorya na malay nanay patadayon duwa buot. Di pasinsagid lang nyora.
Basi lasyon bulan na, balik lang di. Kag pagkagabi, sa balay nila Amor, nagbais ang iya nga utod kag asawa sini. Kay basi ga dalalang bata ang babayi nga wala sila kabalo, nagapangaki ang lalaki kay nga ako no wala inigahalong kay sa budlay sang ila nga pangabuhi, nakabuo sila sang bata nga wala pa sa na plano. Amo na bala nambal ko, wala agid gahalong. Sobra ka man niya to, duwa man tani nagubra sini Pero hindi pa man sigurado, inhambalan ko lang na daan sa imo para hindi ka na makibot. Ano may hindi makibot? Nakibot na gani. Hindi pa ta handa, Irma. Paano kung gabusong ka naman? Busong kong busong nga daw hadlo kaged. Nagwa na lang si Irma sa lalisanoy nila ni Berto. Kag wala lang dugay, nagwa man si Amor halin sa iya nga kwarto kag nagtupad ini kay Irma. Amat-amat ni Amor hikap ang tiyan ni Irma kag nagsiling. May ginadala ka subong? Ano hambal mo? Gabusong ka? Napanhimauan ko tiyan mo? Tungang gabi, ang una nga pag-atake sang yanggaw kay Amor. Nagbagon ini nga daw buang. Nga daw may ara siya gakabatian kag grabe gid ang iya kapot sa panabon sang iya nga ulo kag dalunggan. Kag sa kadugayon, ang iya mata amat-amat na turong namuti kag ginakarosyon na ang iya nga tsura. Ginbatuan niya pa ini kag intistingan higda liwat, pero hindi gid sa kasarang sang yanggaw nga ara sa iya lawas. Pagkaaga naman, gintistingan nila palantaw si Amor kay Lazarus. Ano nakita mo sa bata ko? Hindi ko masabat ang pamangkot mo sa ulo mo. Baska, nako, wala ko kahit hindi kung paano ko mamulong. Pagtuo lang ang ginasundan ko. Malain nga espiritu ang aras lawas ya. Ano dapat ko himuon? Pulian na yung bata. Matapos ang 3 kadlaw, kung may matabo sa iya, balik di sa sakon. Ano pa bi ang mahimo namon? Ang importante, hindi mo gid sa pagpatandog sa iban. Pagkagabi, nag-istoryahan na yung senyor kag ang asawa ya nga si Inday kung ano ang nahitabo sa pagkadto nila kay Lazarus. Samtang nag-istoryahan na sila, nakabati sila gahod sa kwarto ni Amor. Kag dali-dali man nila kadto, sang sulod ni tatay ya ang kwarto, nakibot sila nga wala na si Amor didto. Kag ginpangita na nila sa sagwa si Amor. Natapos ang gabi nga wala pa diapon nakita si Amor, nagdesisyon na lang sila palabuton ng adlaw para masanag kag makita na ini nila dayon. So nagwa na liwat senyor para pangitaon si Amor. Mor! Amor! Di puga. Di na to saman. Amor! Mor! Di nga morman. Mor? Amor! Samtang nagapagita senyor pangita kay Amor, may nakita siya patay nga sapat kag sa unahan sini ara ang lawas ni Amor nga wala pa sang malay. Dali-dali ini hakwat kag gindala sa ila nga balay para tinluan. Kay puno ini kadugo sa bilog niya nga lawas. Kuha mo to tuwalya. Kag limpyo nga tubig. To, siradi ang mga bintana. Pag-iyo ka mo. Ano na tabo nyor? Nga po na siya kadugo haw. Ambot gani daya. Pagkita ko siya, wala naman sa gagiyo. Tapos may kanding to sa tupad ya. Yung patay ang kandeng. Sino nagimo siya natay? Di puga! Di puta! Diri ka lang! Diri ka! Sino batyon mo? Sino? Babalos tatay! Babalos ta! Sino balusan mo?
Nyor, lain na niya. Lain na gid ni. Ospital ta. Pagtapos sa nga amo to nga insidente, nagpa-hospital ang mga mag-asawa dala si Amor. Hambal sang doktor, dalon gid si Amor sa Cordona kay dito bulngon. Pero antibiotic lang ang ginreseta sang doktor sa ila. Matapos sinila magpa-hospital, nagpuli naman iniupod si Amor. Mor, kamusta ka? May nadumduman ka sa natabo si mo kagabi eh. Ang nadumduman ko lang, tay. Nagwa ko, naglakat ko. Do may ginapangita ko, pero hindi ko kabalo kung diin ko makadto. Ging batuan ko kagalingon ko, pero gulpi lang. Nagdulom ang tanan, tapos. Ano pa ang natabo? Ano? Pagkatapos dulom, anong natabo, Mor? Ay, sige na. Pauway ka danay. Hindi na lang da sagay pagpaminsar, Mor ah. Pahuway na ha. Ginpapahuway danay ninyor si Amor kag pagsampot sang gabi, ginbisitahan ninyor si Amor sa iya nga kwarto. Wala man sang malain nga nahitabo sa kagiho kay Amor sang amo to nga gabi. Sang nasigurado na ninyor nga tulog na si Amor, ginbayaan niya na ini sa kwarto. Kag sa amo man to nga gabi, may duwa ka tanod nga nagalakat sa kagubatan para magpauli na tani. Nagaistoryanay ang duwa parte sa volleyball nga listahanay sang may aswa nga nagpakita kag nagpatay sa ila. Grabe karbutal sang ginhimo sa ila. Ginlaslas ang liog kag ginkaon ng mga unod sang tiyan. Matapos ang amo to nga natabo, pagkaaga nakita nila ang bangkay sang duwa. Ara man dito senyor kag ang iya nga kumpare. Tama na. Grabe ginang natabo sa duwa nga ini. Talon na siya barangay ha. Oh, nyor, nin ka. Papuli na ko, pre. Dali di danay blah, regluhon ta niyang patayo ah. Sige na. Ara mga muda. Nyor, mga upod mo ni sila sang una oh. Sanguna pa to ya. Hindi na ko diya mag-intry ah. Hindi man nyor ah. Do galalain ka gidaw. Kilagi ng buot mo aw. Do di puga pre do asta ko dalahigon mo sa kainit sang ulo mo aw. Hindi pre ah. Ang ako niya subong. Pamilya da na yung ako nunahon. Kag kung may gamo-gamo na diya, inyo na yung responsibilidad. Hindi nyo na kuya pagligon. Ah, di puga. Tahaaman ng patay nyor. Kag pagkagabi, nagpangadi sila nyor sa ila balay, tanan gid sila nga magpamilya, nagpangamuyo para sa kung ano ang nahitabo sa ila nga bata nga si Amor. Samtang nagapangamuyo sila, nakabati naman gahod senyor sa kwarto ni Amor. Ingkatuan niya man ini para usisaon kag nakita iya si Amor nga ara sa pinakakilid sang kwarto, nagapungko kag galalaway. Mor! Amor! Ngara ka daw! Basa diyo! Abe, nano ka? Anong tabusin mo man? Amor! Nano ka? Amor! Gulpi lang tani ni Amor sakmalo ng iya nga amay, maayo lang napunggan ini ninyor sa kamot. Kagulpi man nagabot si Berto para punggan si Amor. Pero si Amor pertigid ka kusog kag nakabuya halin sa gapos ni Berto kag naglumpat ini sa iya nga bintana. Grabe gid ang kahadlok sang pamilya sang natabo kag nag-inaway pa si Berto kag ang iya nga tatay tungod sa kakulba kay Amor. Pagkaaga, nagbalik si Amor sa kwarto nila nga gakurog kag gapalamuti ang itsura. Nga wala mo giniginsugit sa amo ni nanay mo ang tanan morhaw. Nahadlo ko, tay. Gimpilit ko ginitago, kaya kayabi ko masarangan ko. Nahadlok man. Sino naghatag ini sa imo ha? Ang bala ko bala.
Ambala ko kung sino. Hindi ko matandaan. Basta tay, gapusa na lang ko. Hindi gid ko pagwaatay. Matapos sa to, nagplano ang asawa ni Nyor nga malakatani kay grabe ang kulba nila kay Amor. Ginapinsar sang nanay nila nga madalahig ang iban labi na gid ang pamilya nila sa kung ano pa gid ang pwede matabo nga disgrasya para sa ilang nga pamilya. Hindi na maglakat day Hindi ko ni masarangan kung ako lang di isa. Hindi niyo maintindihan ang desisyon ko. Nyor, hindi lang si Amor ang bata mo. Mugani day, hindi lang si Tuto ang problema ta. Nahadlok ka nga madula si Amor. Paano ang respeto ni Tuto Simo? Day, palangga ko si Tuto. Gakabalaka man ko sa iya. Paano ta buligan si Amor kung kita mismo mapinatyanay? Matapos sa to, nagdesisyon na senior nga igapos na lang sang kadena si Amor kag bantayan ini para hindi na ka makapaminsala pa sa si Amor sa kag makapatay pa sang iban kag kung sino na lang. Samtang ginagapos nila si Amor, nagatulo gid ang luha ni Nyor kay pertiya gid kapalangga ang bata iya nga si Amor kag naluoy gid siya sa bata iya nga babaye. Pagkatapos sa to, tagagabi na lang mamantian nila ang pagkaaswang ni Amor. Day, kung wala ko di halong ikamus ang bata ko ha. Kag kung magsulod magidi si Amor, hindi ogid gusto nga magduduwa ka nga patsyon mo sa ha. Daw ginakulbaan nagig ko. Gusto ko nagig magalin dire. Mahalin kita di, mahulat lang tas ang itsakto nga tsimpo. Gusto mo Nyor, dalon ta siya sa simbahan. Hindi na. Hindi lang danay Basi maglaptop ang balita. Ano pa be ang mahimo ta si Lazaro? Kag pagkahambal to ni Inday, nagdesisyon man dayon senyor nga tawagon si Lazarus para ipabulong kag ipalantaw liwat si Amor. Kag wala na sila may ginusik pa ka oras kag nagkadto naman dayon si Lazarus sa ilang nga balay. Nagsulod si Lazarus sa kwarto ni Amor nga may ginauyatan nga buntot pagi kag ginhanot kya ini sang wala untat samtang ginasinggitan nga pag-uon na ini ang binhi ka aswang. Pagwa! Pagwa na! Pagwa na! Agwantaha lang, agwantaha! Pagwa! Sang matapos to obra ni Lazarus, nagwa na ini sa kwarto ni Amor samtang gapalang luya. Nagsululuka ini kag daw hindi na kalakat kay nawad-an ginisang kusog ang iya nga lawas. Mor! Mor! Amor! Ginyanggaw sa aswang ang inyo bata. Puta, siling ko gitay. Dali lang. Anong bot mo silingon siniman? Anong aswang? Kagyanggaw man. May hilo ang iya nga lawas. Gintuluan ang iya dlunggan. Ginlawayan. Diin niya yung nakuha. Wala ko kabalo kung diin niya ni kung paano. Nubo siguro ang iya dungan. Ti, mabulong pa niyang bata ko o ano? Hindi ko mapagwa ang laway. Ginihimo ko ang tanan. Pero hindi ko gidguro mabulong. Matapos mo ang ginihimo sa bata ko, hindi gali mabulong? Anong bot mo silingon man? Sabtabi? Wala na ta may mahimo. Diretsohon ta kamo. Sa pila ka adlaw. Sa pila ni kaadlaw mangita na ni sa sang dugo katawo. Pasinsya gid kamo. Pasinsya gid kayo. Amo lang ang mambal mo. Pasinsya. Di puta ginsakit mong bata ko. Grabe nga sakit kag kasubo ang ginabatyag sang pamilya ni Amor asa nga daw buang na lang ini sa kwarto niya. Laba ang buhok, gapalamuti, was ang naging katama ang buhok. Gilalaway pa siya.
Samtang ang pamilya yan nagahibi sa iya nga sitwasyon kay tagagabi ga laway inis ang dugo kag iya lawas grabe na ang dugo kay ginapilit higin nga kwaon ang iya nga pagkagapos. Asa nga nakadesisyon senyor nga buy-an na lang si Amor para sa ikatawhay sang iya nga bata kag hindi na ini magantos. Wala na gid siya sang mahimo kag mapaminsaran nga solusyon kundi buy-an na lang si Amor para mabuhi ini. Antes buy-an ninyor si Amor, kabalo na siya kung anong matabo sa iya nga bata kag kung ano ang pagkahimuon sini. Sangin buy-an na niya si Amor, daw hindi gin maributay senyor kung anong may tabo sa iya nga bata sa sagwa. Kag samtang nagapinsar siya, nakabati siya sang tingog ka pusil, dali-dali man siya guwa kag ginkadtuan ng lugar sang naitabo ang diin ng tiro. Kay kakabala kagid siya sang iya nga bata. Oh, nyor. Nasugatan gid namon ga ulat-ulat oh. Ayhan nga palapit na kami, gulpi lang nagpalupok. Amo gini sila nagbira kay Rooney kag Vargas oh. Oh, so nakulbaangan nyo raw? Wala. Abi ko lang Abi mo ano? Wala nyo lang sila tanigin patay. Uy, makamoy bidin siya. Nagakabala ka gidaw? Mga uto di sanging kastigo mo. Ano ang bal mo? Ako to nagkastigo? Do sa gago ka? Ako, gago? Nugay ka na pa kuno-kuno. Kung why mo toging kastigo ang tao, wala na natabo ang pinatyanay subong. Wala ka mo kabalo. Balaan nyo lang magpatay tao nga wala ibato sa inyo. Di puta, ako pa malain subong. Di puta ka, manukaw. Mabunot na tani ang kumpare ni Nyor sang pusil, pero ginpunggan ka papuli na inisang isa katanod para hindi na magdako ang gamo. Pero nagsinggit pa ang kumpare ni Nyor sa iya. Ginatuman ko lang responsibilidad ko, Nyor! Nagpuli na si Nyor sa ila balay, hindi gid ini mapakalis ang natabo. Nakulbaan gid siya sang sitwasyon sa iya nga bata nga si Amor. Kung diin na ini. Nagplano na ang pamilya ni Amor sang himon sa iya nga taguon ng si Amor nga wala makabalo nga aswang ini. Kag pagkaaga, nagsugat anay si Amor senyor kag ang kumpare niya nga hindi gid manami ang gapagitan sa ila nga duwa. Samtang ginapangita nila si Amor, wala gin niya po nila nakita. Kag pagkagabi, nagbiktima ini sang duwa ka bata nga galakat sa madulom nga gabi. Kag nagsulod ini sa balay sang isa ka bata nga babayi kag amay sini. Sa amo man to nga gabi, ang kumpare ni Nyor nga si Dulpo nagaronda sa ila nga lugar, may nabatian siya nga singgit ka bata kag mga dinalagan. Iniiyaging kadtuan asa nga nagpagwa siya sang pusil kag iyaging taya ini sa kahilamunan. Pagkatapos ang pila ka segundo, nagwa ang mga bata halin dito nga nagahibi kag grabe gid ang kahadlok. Nano ka mo? Ano nakita nyo? Op din nyo ni Puli ang mga bata o kay gabi na ni. Gaano pa na di sila man? Matapos suguon ni Dulpo ang duwa katanod nga idulong ang mga duwa ka bata papuli, nagpabilin ini siya para siguraduhon ng lugar nga wala na sang tabo. Dalayang isa ka flashlight kag ang iya nga pusil, samtang gapangita siya sang galaot sa mga bata, may nakita siya figura ka tao nga gakamang. Kagagad niya man inigin tiro kaduwa, nabatian man ini ni Nyor kag ni Berto. Kagagad-agad man inikuha ang armas nila nga espading, kag nagwa sa ila balay para lang taon kung anong natabo. Do pusil to tayo. Kuatong binangon, updi ko na ito. Kaganduwa katanod, nagbalik na kay nakabati naman sa pagtiro ni Dulpo. Namangkot ang mga ini kung ano ang natabo, kag ang iya sabat may figura nga tao nga gagiho. Kag naghambal pa ini sa mga tanod,
nga kung may makita sila ko nung nagagiho, patyo na nila ini. Kag sila ninyo kag Berto naman ginsundan nila ang iya nga kumpare kung diin ini magkadto. Nagtiwalag sa iya ang duwa ka upod para mag-check ini sa piyak nga parte sa ila nga lugar. Kag si Dolpo na lang ang nabilin. Sa may dako nga puno sa kakahuyan, may nakita siya tao nga figura pero gaalsang kamot. Gamat-amat yaman ini kadto nga gintayaan sang iya nga pusil. Reporta, ikaw Mor, ikaw gid. Bata ko na! Matapos to, ginbuligan ni Berto ag Ninyor nga patumbahon ng iya kumpare para maproteksyonan si Amor. Ginkastigo nila ini kag nakuha ni Ninyor sang binangon kag ginlabo inis sa iya nga kumpare. Bata ko na! Buligin niyo ko di. Buligin niyo ko da na ito. Papaliyon ta ni si Amor. Hakwaton na ni. Nasiga kay pa si ano pa tanis ang mga tanod ni Dolpo. Ginhakwat nila si Amor papuli na sa ila balay. Ginpahigda nila ini kag ginexplikar ni Ninyor ang sa iya nga asawa ang natabo. Ginexplikar ya nga gintiro ang ila bata nga si Amor. Kag ginbalusan lang nila ini. Naglakat ang manang nila kag nanay niya para magkuha sang bulong. Kag si Berto naman naglakat para magkuha sang tricycle. Ang nabilin lang sa ila nga balay ang bata nga iya apo kag ang gamay nga si Leon. Kag si Amor. Kag sa pihak nga bahin naglalain ang mga tanod kay nakita nila si Dolpo nga patay na. Sang nagtindog senyor para maglantaw sa bintana sang mga nagasililinggit sa gwa, pagbalik ya ini kay Amor wala na ini. Mor! Mor! Di nga Mor man. Amor! Sa paghambal ni Nyor, nagsaka siya sa kwarto sang bata pero nakita iya lang ang isa ka bata. Pero ang baby sa kuna wala na. Yuri puta! Abner! Dira ka lang! Mor! Diin ka! Amor! Diin ka man! Amor! Sang nakita iyang figura ka babae sa pihak nga bahin sang ila nga balay, ning palapitan niya ini. Samtang nakita niya ang may ginakaon nga parte sang lawas ka bata, si Amor. Mor! Hinablos mo na! Sapat ka! Sapat ka! Mor! Mor! Babato ka! Tay! Tay! Patya lang ko, tay! Tay, maluoy ka sa akon, tay! Patya na lang ko! Mor! Ano mo naman? Nga ang hinablos mo, patay mo. Hinablos mo na, Mor, nga aging kaon mo. Mor! Bis ka na no matabo. Paminsaron mo gin nga palangga ka na mo na. Palangga, tagid ka. Patya na lang ko, tay. Patya na ko! Tay, maluoy ka! Piyo nga lang mata mo. Mor, palangga, tagid ka. Piyo nga mata mo. Mor, para ini sa katawhayan mo. Sang matapos to, ginpugutan ni Nyor si Amor sang ulo. Kay para na lang ini mapatay, kag hindi na makapatay pa sang iban nga tawo. Nagibigid ang tanan niya nga pamilya sang nakita na ang bata nga si Leon naging patay ni Amor. Nadugayan gid ang bangon sang iya nga pamilya kay grabe gid ang natabo nga trahedya sang ila nga pamilya. Diri ko na lang tapuso ng istorya sang Yanggaw
Kag sa mga kapamati da, paki-like and subscribe naman sa ngamon nga channel guys. Grabe gid ang storya kayang gaw sa parte sang Iloilo kag Panay, labi na gid diri sa Negros Occidental. Hasta subong madumduman ko ni nga istorya kag ginaistorya ko man ni sang akon mga kahinablusan kag tanan namon nga mga pamilya nga bata. Sa liwat, ako gali si Tio Ivan, kag ang akon upod. Chairo Sound! Peace out.